pakilala tag-iya sang isa sa mga right of way sa Barangay Divina Gracia, La Paz nga una na ginpasiradhan nagpaathag. Office of the Building Official pangayuan sang titulo ang duha ka mga tag-iya agud mahibaluan kung kutob diin ang ilang right of way. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Barangay Divina Gracia, La Paz, Iloilo City. Kim. Jert, handa ang isa sa mga pamilya nga nagpasarado sang dalan diri sa Barangay Divina Gracia, La Paz, Iloilo City nga magproseso sang papeles matapos nahibaluan nga wala sila sang building permit santo sa records sang Office of the Building Official. Kakugmat kag kahadlok para sa ila seguridad ang rason sang pagpapader sang pamilya Handunero sa alagyan nga sakop sang ila propiedad sa Zone 2 Barangay Divina Gracia, La Paz, Iloilo City. For safety sang mga kabataan ko sa sulod, kag hindi lang sa mga kabataan man di kag mga tigulang diri sa sulod idamo lusutan. Di in case nga magkalatabo sa amon, basi diri mag-agi ang pareho sinabi kung may mga drug raid tapos madalagan diri. Nakahangawa kami sa mga tao diri sa sulod. Ginako nila nga ginpapadiran sini ang right of way sang nagligad pa nga semana. Antes pa ginpadiran sang isang pagit-katagiya ang footwalk sang Sabado nga nagresulta sa pagka-trap sang 24 ka mga pamilya sa mga lugar bangod wala na sang maagyan. Apang sunod sa Office of the Building Official, magluwas nga wala sang fencing permit, wala man sang building permit si Handunero kag ang isa pagid nga nagaklaim nga tagiya sa mga duta nga ginagamit nga mga alagyan. Kung makaproseso sila kung tani sang building permit, mahibaluan kung kutob diin ang ilang right of way pinaagi sa titulo. Wala pa gani mabalaan kung insyakto kag kung ilagin man property kay kung may permit sila tani application diri sa aton mabalaan namon. Kay may mga ginasubmit nga mga tetolo. Ma-check ta who is the rightful owner. Kag mabalaan taman kung asa diin ang mga property boundaries. Handa ang pamilya Handunero nga magproseso sang permit sa Office of the Building Official. Gusto ko man kay para at least may kami sa sa office gidya nila nga para matagaan kami sang permit. Gintinguan sang news team nga makuha ang bahin sang isa pagid ka pamilya nga nagpasirado naman sang ila right of way sang Sabado. Apang nagpaiway ang mga ini nga maghatag sang statement. Duwa ka adlaw matapos ginpabakbak sang obo ang mga pader, ang pila ka mga residente nga naapektuhan sini halos hindi sa gihapon mapahamtang. Grabe gidya ang trauma ko. Siyempre nakulbaan ko nga ang mother ko bedridden. Para gyapon sa mind mo nga kung madumduman mo sa amo tong nga time, daw ay gidya Grabe gidya Padayon ang hingyo sa mga pumunuyo na hindi na kuntani maliwat ang pagpasirado sa daandan niyang footwalk sa sulod na sang 30 katuig. Jert, ginpahayag sang Iloilo City CSWDO nga maghiwat sila sang psychosocial session sa mga residente agod makabulig sa ila sa pag-recover sa natabo. Ginatinguan man sang obo nga maghiwat sang survey sa lugar sa bulig sang City Assessor's Office agod matulid kung kutob diin ang propiedad sa mga nagpasarado. Jert? Madamo gid nga salamat sa update kapuso Kim Salinas.